Tatlo ka miyembro ng pamilya sa Banwa sa Murcia ginpang tiro patay. Away sa duta, isa sa mga posibleng motibo nga ginasundan sa kapulisan. Si Eileen Pedreson nakatuto. Nagalapta ang mga bangkay sa tatlo ka miyembro ng pamilya Celayes sang nasapuan alas 5 kainas ng aga sa Ilabalay sa sitio Ginamaan, Barangay Buenavista, Murcia, Negros Occidental. Nagakayaon sa guwa sang Ilabalay ang 60 anyos nga iloy nga si Josephine Celayes. Samtang naghapa malapit sa balkonahe ang 59 anyos nga amay nga si Neldy. Sa ubos ng balay nasapuan ang bangkay sang 33 anyos nga anak nga lalaki sa mag-asawa nga si Jovi. Lunsay may mga igo sang pagkatiro ang tatlo ka biktima. Sunod sa kapulisan, isa ka trabahador sa kampo ang nakasapo sa mga biktima. Suno sa iya, manag-ob sa tani kuno sa bubon nga ara na sa dalog. Dito ay nakita ang unang bangkay among bata nung nagakayaon. Duha lang ang mag-asawa sa Ilabalay sa natabo ang krimen. Samtang natsyempuhan man nga nagkadto ang ilabata nga si Joey. Sunod sa himata sa mga biktima, asod-asod nga lupok ang ilang nabatian pasado alas 7 kagabi. Sunod-sunod niya lupok lang, dodosi ka lupok. Abi ka nagpalupok mo ng mga 5-star mo lang yan. Huwag mo na namang ginsapak. Tigay galian mo, natugaling. Sunod sa kapulisan, nagapreparar sang palanya puno na mag-asawa sang posible nagsulod ang mga suspetsado. Ginatanaw nga unang gintiro sa mga sospek ang mag-asawa. Kagsang nagabot ang ila anak. Ginlagas kagintiro man sa mga sospek. Posible nga kilala nila ang perpetrator. Kaya ti suno sa mga tao, wala man niya sang singgit nga natabo. Wala. Sa ato nakita, no, gintiro ang tatay, nakadalagan. No? Tapos ang bata, among kuntani itong posible nato niya maging witness kung sundan dito sa danom. Duha ka klase sa mga baseyos ang bala ang na-recover sa crime scene nga ginadetermina pa kung ano ang kalibre ang gingamit. Isa sa mga anggulo nga ginasundan sa kapulisan amo ang away sa duta. Hustisya ang singgitan sa isa pa ka bata sa mga asawa nga wala sa Ilabalay sa natabo ang krimen. Ginuunan lang bala sila. Ngayon lang hustisya. Upod Garuel Banggoy, Eileen Pedraso. One Western Visayas.